Madata ang kinawatay sa syudad sa Bacolod, ginakahangawa na sang pila ka mga residente. Kapulisan wala pa sang nadakpan apang may tips agod kawatan malikawan. Yari balita nga itong gintutuka. Kunang balay nga may gate kag may CCTV na sulod sa magabunan nga kawatan, ginakahangawaan karon sa pila ka matag balay ang ilang sitwasyon sa nagapadayon nga serye sang pagpangawat sa Bacolod City. Ang tanan nga mga snackser diyan din yung kay sa gadalagan di siyempre maglak ka sa imong kwarto. Karon magwa ka dae karon nya kang kawatan bala may armas na sila. Hindi bala? Alang mabato ka. Ang ginkawatan kami ng mga baligya bala namon. Kay after to sang natabo, gin pa-change namon bala ang ding displayan namon ginbutangan na lang namon sang screen para hindi na malabot sang kawatan ang mga baligya. Nagapabilin nga unsolved ang mga kaso sang kinawatay nga nagalawig na sa pila ka semana. Ginsusyon na lang sa kapulisan mag-aligmat. Doblehon ang lock, dapat masanag puluyan kag may sagod nga ido nga magabantay. Una naging pahayag sa BCPO nga posible organisado nga grupo ang sa likod sang pagpangawat, pero posible man nga ginasakyan lang sang iban nga kawatan. Ma-experience na, no? Kabalo na sila sang ilang obrahon. Kabalo na sila magamit sa tawag balang itaguon ilang identity. At the same time, ang ginahambal nga armas, we will try to check and verify. Kaya sa tutuod lang, wala man sa mga kawatan nga di armado eh. Samtang, wala pa sa may nadakpan, pagpanagtag sa text hotline kay social media account ang ginakasakuan sa kapulisan, agud ang publiko, mangindalerto kontra sa magabunan nga kawatan. O kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.